to be free from all life's pain. Yet the search through earthly pleasures always ends in vain. Only God, who made the heavens, can satisfy our souls. Apart from Him and all His meaning, all things fail as they begin, and hearts deceived can only know a chasing all achievements, all possessions, these all with time return to dust. Only God can be a reason for deep and quiet trust. He will guard us from the dangers that gladly make men fools. Apart from Him and all His meaning, all things as they begin. Mayong gabi sa aton mga suki kay Sis Jeanette Gilaran. Mayong gabi sis, kumusta ka? Para kami na sa norte, Barangay Norte Lapos. Mayong gabi sa aton nga mga kabyanan kag mga kauturan nga yari karon nagaupod sa aton, no? Sa sini nga gabi kag ang aton nga pagatun-an sa sini nga gabi makita naton dira sa aton nga tig-ulo, no, nangin butang na naton dira diin ang langit, no. Sini nga gabi kalayan mangin kaupod man naton diri si Brother John Villanueva. Aton siya karon nga lambuto, no, para nga mangin kaupod sa naton sa sini nga gabi aton ginatamyaw si Sis Elena Malte Budjula, ari man subong sa aton diri, oh. Mayong gabi, mapit kami datani kay Ina ba kay Sis Ellen, no. Mayong gabi Sis Ellen Rose Malting kato kayo da. Sunod si mana siguro makakita na kita dira. So sini nga gabi aton ginakalipay, no, kag ginapasalamatan ang Ginoo sa tiin nga tagaan kita sa nga pribilehiyo nga makapahalayag naman diri sa kanginan diri sa may Facebook, no. Mayong gabi sa tanan, no, sa tanan nga mga taphan naton diri sa ton programa kamatuoran pagatunan ministry. Kaupod nyo sa sini nga gabi Brother Gisrel Kiyong kag subong man mangin kaupod taman kaluyan si Brother John sini nga gabi, no. So okay, ginaulat-ulat ang iya nga tawag para maka tie up na kita sa iya, no, sini nga gabi. So aton ginatamyaw ang tanan mayo nga gabi, no. Nagtaliwa na ang bagyo kag may bagyo naman nga magasunod pero hindi man di maagi sa aton, pero praise the Lord, no. Namin hindi sa magagis sa kadagatan na sa maagi, hindi na sa maglandfall bla, no. Parang away na sang may mahalitan gidra. Sige lang, no. Saliwat mayong gabi sa tanan sa aton nga mga pinalangga nga mga kauturan, no, mga suki naton diri sa programa.
kag kaluy-an no makita man inis ang ini nga video presentation sa YouTube naton basig buwas no kun kaluy-an na ma-upload naton ini. So ginatamyaw naton ang tanan sa sining gabi no. Don't forget to share no kag sa pag-like no sa sining aton nga video presentation sining nga gabi. Kag matahom ang aton pagkatun-an diri mga kautod no kag mga kauturan nanungod ini nga kung may langit di man bala no o kung may langit di man di nang langit no. So hi sa aton dira ang pinalangga man nga asawa si Mrs. Jean Pasiti Kihong. Mayong gabi sa tanan no. So okay. At aton to si Brother Jan no para nga makatay up sa aton sa sining gabi diri sa aton nga programa diri sa kamatuoran pagkatun-an ministry. So siguro matay up na siya pero mat-amaton taniya. Sa pag-umpisa naton mga utod kag mga kabyanan magapangamuyo kita. Labing gamahanan nga Dios tagiya sa ngamuno lang mga kabuhi sining nga gabi. Nagakalipay gid kami Ginoo nga sa diin ikaw nagatag sa amon naman sang pribilehiyo kag kaigyonan nga makatuon sang imong mga pinasahi nga mga pulong. Kamayuha man kami Ginoo subong man sa amon nga mga manog viewers namon sining nga gabi kabay pa Ginoo nga mahangpan nila ini. Kag subong man sa amon. Kag salamat sa imong nga pagsabot sa pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, saniwat mayong gabi Sister Che, Lamela, kamusta? Kag sa tanan no, hindi ko makita karon nga nagalantaw karon no. So mayong gabi gid sa inyo no, sa sining tion. Ang aton pagkatun-an diri samtang ulat-ulat kita nga kon magtuhaw diri si Brother Jan. Ang title naton diin ang langit no. So aton nagligad aton gintunan regarding man nato sa langit mga kabyanan pero sa sining nga gabi tukibon nato no si Brother Earl Bon Tabernal no. Hello mayong gabi bro, kamusta? Sister Che, kamusta? Mayong gabi no. Sa inyo tanan no. Thank you gid sa pagkadto diri sa aton nga live streaming sining nga gabi. So sa diin o kun diin ang langit na isa ini ka pinasahi nga pamangkot no sa sining nga gabi sa aton nga aton ini pagatunan sa sining nga tion no. So aton pamalandungan nga ang langit hindi na siya siling ginadahom-dahom lang no o kun ginahuna-huna lang. Ang ini nga langit isa ini ka matuod nga duog no kag hindi na pwede nga lahug-lahugan talang mga kabyanan kag mga kulturan ang ini nga sahi sang mambal naton nga duog no kag nagapahayag diri ang kung may ara kang mabanaan nga Biblia aton ini basahon sa Mateo 6 no kung may mas naigid no. Mateo 6 bersikulo bukaron tabla sa maayo kung may ara kang mabanaan nga Biblia mas labing maayo gid mga kabyanan chapter 6 verse 9 no sa Mateo aton basahon. Okay. Dali na lang. Okay, busa magpangamuyo kamo sing subong sini. Amay namon nga yara sa langit no. Kita nyo? May ara nga ginatawag diri nga ginamention sa pangamuyo. Amay namon nga yara sa langit. Subot siningon may langit no. Kag diin ang amay ara sa langit. So sa sini nga teksto nagapahayag nga may ara gid nga langit no. So ang pamangkot sa sunod rin nga pamangkot sa diin ang trono sang Dios na mo pagining isa ka mga palamangkutanon sa aton sa sining nga gabi no. Kang ina nga sabat makita sa sinulatan mga kabyanan sa Salmo 103 no kung may ara ka matabalaan nga Biblia mas mayo kini nga masundan niya kita diri no para nga makita niyo man dira ang priba no. Sige, sa Salmo 103 aton bala nga pamalandungan ini nga teksto. Salmo 103 bersikulo 19. Ang Ginoo nagpalig-on sang iya trono sa kalangitan no, take note ha. Kag ang iya ginharian magagahom sa tanan. No? So butsiringon nagapahayag ang ini nga teksto diri sa may Salmo 103:19
nga ang Ginoo sa iya trono sa kalangitan, no. So ari, no, hello kay Sister Priscilla Sigato, no, sini nga gabi. Sister Beng, mayong gabi, thank you for coming diri sa aton nga live streaming sini nga gabi. So ano pagid, para nga makuan ginato, no, aton gid mahuman ining aton nga ginatun-an. Ikaduwa din nga pamangkot sa diin nga bahin sang kalangitan nagapuyo ang Dios. Na amo pag ining pamangkot hindi ta niya matungkad, no, pero ang Biblia nagapahayag ari sa Job chapter 22 verse 12, wala bala ang Dios sa kataasan sang langit, tulo ka ang kataason sang mga bituon, daw ano kataas sa ila. Di ta niya malambot bisan sa una-una ta mga kulturan kag mga kabyanan ang nanungod sining langit, no. Pero may pamatuod diri sa balaan nga Biblia, diri sa kasunatan sang Ginoo nga may ara gid sang ginatawag mga utod kag mga kabyanan nga langit, no. So okay, padayon kita diri. Ikaduwa diri nga ikukon ikatatlo nga pamangkot diri, aton diri nga tagaan pagid sang duga nga pagpaathag, no. Makabati bala ang Dios sang aton mga pangamuyo nga nagapasaka sa langit. Abyan, mga kuturan, ang Diyos may gahom, no. Tama niya sa kagamhanan kag wala sang imposible sa iya, no. So kibisan kita naton nga tuman kalayo pero ang aton nga pangamuyo iya gid ini nga mabatian, no. Wala sang kuan ni agag ang aton pangamuyo mga kuturan, wala kinahanglan sang charge ni o kon wifi o kon internet. So, direct ini sa iya mga utod, no. So ang pamangkot, makabati bala ang Dios sang aton mga pangamuyo nga nagapasaka sa langit. Sa ikaduwang Kronika 7:14, anong ginhambal dire? Kung ang akon katawhan nga ginatawag sa akon ngalan magpaubos ang ilang kaugalingon kag magpangamuyo kag magpangita sang akon nawong kag magtalikod gikan sa ilang malaot nga dalanon, niyan magapamati ako kutob sa langit kag magapatawad sang ila sala kag mag-ayo ang ila duta. So diri nagapahayag mga kabyanan kag mga kauturan nanungod sining ginatawag nga pangamuyo, no. Ini makalambot sa Ginoo kung kita lang gid magpamati, no, sa iya, no, kag magpatawad, no, sang mga nakasala sa aton. Sige, no. So sa ikaapat nga pamangkot, may kaigunan bala ang matarong sa pagkadto sa langit. So ari aning importante kini nga butang, no. So common nga teksto nga aton paghatag dire sa 1 kapitulo 14 bersikulo 1 hasta sa 3 ang balya dire. Kung may Biblia kamo dira nami bitani malantaw ninyo kag mabasa man naton mga kuturan. No, take note lang da. Good to nga makuan ini, no, ma-establish naton ini. So ari. So may kaigunan bala nga ang matarong sa pagkadto sa langit. Ari nga balya dire sa John chapter 14 verse 1 to 3. Dili malisang ang inyo mga tagipusoon, magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay may mandamong hulot. Kung wala magasugid bala ako sa inyo nga nagakadto ako sa pag-aman sa inyo sing duog. Kag kun ako makakadto kag makaaman sa inyo sing duog, magabalik ako. Kag dalon ko kamo kaupod na kon agod nga kun diin ako. Didto man kamo. Praise God, no. So makita naton mga kabyanan, may nigugma naton nga mga kauturan, no, nanungod sining pamangkot, no, nga may kaigunan gid, no. Kung kita lang magmatutom sa pag-alagad sa aton mahal nga Dios, no. So sa ikalimang nga pamangkot, san-o ang mga matarong magakadto sa langit? Bawa mo gining matahom nga pamangkot mga kauturan, no. San-o ang mga matarong magakadto sa langit? Sa sinulatan diri sa naunang Tesalonika, isa man ni taga-ayatag taman diri common man nga teksto, no. Sa naunang Tesalonika 4 bersikulo 16 kag 17, no. Kay ang Ginoo gid magakunsad gikan sa langit nga may singgit sang pagmando sa tingog sang puno nga manugtunda kag sa budyong sang Dios kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una. Nyan kita nga mga buhi nga nabilin sagmiton sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kawaan kag nyan mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo. So ari nagapayag diri nga ining mga matarong nga napatay sa Ginoo sa pag-abot sang Ginoo naton sang Dios naton, ini sila salbaron, no. Ini sila salbaron upod sa mga buhi kita tanan, no, kaluyan
makaangkon sang sining langit, no, tungod sang pagigugma sang Dios sa aton mga kauturan. So don't forget gali pito ko, no, to share no ining aton nga live streaming sining nga gabi. Kag before kita magpadayon dire, gamay na lang mauman na, no, ang ining aton pagtuon. Nulat-ulat naton si Brother Jan, no, basi ko may ara sa nga ibugang dire sa aton nga pagtuon, no. So hasta karon, no, masinaalangan siya. Okay, no, alas 7 ang time check naton, alas 7:13 sining nga gabi. Kag aton ginaulat-ulat no presensya ni Brother Jan, no, kung maalangan siya ti solo flight kita dire, no. Pero update nyo lang ko dire para sa aton nga pagtuon sining aton nga pagtulunan sa sining nga gabi. So share na to na para nga mangin makaangkon man, no, sang kinaalam, no, ang mga relatives naton da, mga friends naton dira nga kung malambutan sila sa sining kamaturan, no. So okay kadto na kita diri sa sunod nga pamangkot, amon sa ika-anom nga pamangkot, no. Okay, no. Ang matarong nga mga minatay didto na bala sa langit subong, bawari naman isa naman katahom nga pamangkot, no. Ang matarong nga minatay didto na bala sa langit subong. Okay. Aton basahon sa naunang Tesalonika, tagaan lang sang gamay nga background, no. 1 Tesalonica chapter 4 verse 13 to 15, kung may arak ang Biblia dira inyo lang inibasahon, no. So nga sila nagakatulog pa na, no. So butsilingon ara pa sila mga kabyanan sa katulogon. Sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 nagapayag dira nga ang buhi nakaibalo nga mapatay sila apang ang patay wain sa mga baluan, ang ila gugma nawala na, ang ila dumot, ang ila kahisa nawala na, no. Pero pag abot sa verse 10 nagapayag dira nga kung ano man ang aton gusto himuon sa gahom sang aton kamot o himuon tanay na, ano, kaysa sa palanaugan sang syol o kung sa lulubngan wala na sang ginatawag dira nga mga buluhaton, no. Way na sa mga padihot dira, no, sa idalom sang adlaw, no. So amoy na mga kautura, no, kag mga kaabyanan ang sabat, no, kung ang matarong dito na sa bala sa langit, no. So ang mga matarong nga napatay kag ang matarong nga mga buhi karon ara pa sa lulubngan, no. So may mga pipila nga natun-an nato nagligad nga may ara yang nga pas kay Moses, no, na banhaw siya, no. Kay day Noah, no, day Enoch, no. So ara na sila ya, no, sa langit kag kay Elijah. So ano pagit ang ginadugang diri nga no, nga pagpaathag sa unang Korinto 15:20-23 maathag diri nga nagapahayag sa aton nga ang matarong nga mga minatay paghahatagan sang kabuhi sa pagkari sang Ginoo naton, no. So buot silingon ang mga patay karon nga ara sa mga patio, so buot silingon tulog pa sila, no, sa kamatayon. Amo na ginatawag nga RIP, no, rest in peace, no. So buot silingon nagapahuway sila sa ginatawag nga kalinong. So magambal kita nga nagapahuway sa kalinong, so buot silingon unconscious, wala na gid, no, blackout na gid ina, no. So amoy na ang matarong, no, kag ang mga malaot ara karon sa ginatawag nga katulogon. So ikapito diri nga pamangkot, sino lamang ang makakadto sa langit? Na amo ni naman yung pinakadabes nga pamangkot diri, no. Sino lamang ang makakadto sa langit? Okay, aton basahon ang Isaias 26:2, no, ari man sa bugna 22:14. Buksi ninyo ang mga gawang agod nga ang pungsod nga matarong nga nagahupot sing pagtuo makasulod. Amen, no. So dira, no, makita naton nga ang ining mambal naton ining mga matarong, no, nagahupot sang ilang pagtuo makasulod sa sini na, no. So mayong gabi gid dira kaya Brother Raymond Deacon Largado, no, mayong gabi si mo brad. Kamusta ka dira, no. So muna sa mga kabiyana, no, ang aton nga dugang pagtuon dire, no. Ano pagitang pamangkot di man sa aton, so wala pa makasaka sa langit, ano ang pagbaylo ang mahanabo bawari. Isa ini siya ka kuan sa aton, no, pangabay, no, o kun
ginatawag ining mambal naton bala mga kabyanan nga paghatag sa aton sang duga nga pag-encourage no sa aton sa sini nga gabi. So wala pa makasaka sa langit, ano ang pagbaylo ang mahanabo no. So aton basahon ini sa naunang Korinto 15 no 51 kag 53 yari karon nagasugid ako sa inyo sing tinago no may tiyara gali nga tinago no. Hindi kita tanan magakatulog kundi kita tanan pamayluhan sa isa ka tion, sa isa ka pagpamisok sa katapusan nga budyong. Kay magatunog ang budyong kag ang mga patay banhawon nga di madinulunton no. So busilingon atong mga patay nga na kay Kristo mabanhaw ato kag hindi na madunot liwat no sa pamayluhan kita. Kay ining madinulunton kinahanglan masuklob sang pagkadi madinulunton. Kag ining mamalatyon kinahanglan masuklob sang pagkadi mamalatyon no. So ari. So nakita naton diri mga kauturan no, kag mga kabyanan ang punto sina diri. So busilingon samtang nagapaabot kita sini kinahanglan nga mag alagad kita sa Ginoo sang matuod-tuod no. Kita ni pag langulanguhan lang kay ining ang kalatuan naton diri mga kaabyanan hindi niya basta-basta lang nga ginakuno-kuno lang bla nga langit ini siya nagapahayag sa aton sang matuod gid nga lugar no. Nga ang ini nga lugar wala na gid sang mga kasakit, wala na gid sang mga mambal naton nga mga kasubo no. Wala na sang kamatay no sa palaabuton. Kung gusto naton diri nga magpuyo no. So kinahanglan samtang nagakabuhi kita magpuyo kita nga nagakaigo man nga langit noon man no. So salamat gid ni sa pag pamati ninyo sining nga gabi no sa sining pagtulun-an nato no. So katapusan sa sining lipot na ni aton pagtuon no. So amo ini no ang aton nga pagtuon sa sini nga gabi regarding sang ginatawag nga langit no. Kag na pribahan naton na lanta nabasahan naton nga ining langit matuod gid no. Hindi ni siya kuno-kuno lang kag sa palaabuton kon kaluyan sang mahal nga Dios nga maging matutom kita sa pag-alagad sa iya no. Maangkon naton ini ang langit nga aton ginahandom halin pasadto hasta sa palaabuton no. So importante lang dira upod kita no sa kung sa diin may mga katawhan nga nagatipon nga sa diin nagatuo sila no nga ang Dios magabalik kag kung magbalik siya dalon kita niya dito sa sinang langit nga ginasaad niya nga wala na gid sang mga kamatay, wala na gid sang mga kasubo no. So okay no. Wala si Brother Jan sining gabi no. Namitan kun ara siya para nga mapaathag pagid naton ini kag makuha taman ang iyang mga dugang pagid no, mga statement na nungod sining ginatawag nga diin ang langit no. So thank you very much sa pag-upod no sa sining gabi sa aton diri sa aton nga live streaming no. So basi may ara kamo nga kuan no mambal naton nga prayer request sa sini nga gabi aton nga tagaan ini sang pag chimpo no sa pagpangamuyo no. So ipo sinatamyaw naton anay si Sister Mila Parayko Libuna oh ari ang akon nga gamay oh. Benjamin hi anay hi hi bisabad kamusta dito ka na so thank you gid no. O prayer request and ibutang nyo lang sa aton nga comment section sa comment section naton ang aton nga prayer request sa sini nga gabi. Okay sige oh sinabad na din ang sige thank you very much sa ato no sa sini nga gabi kay Sister Janet Guerra Gilaran no
Mayong gabi kay Sister Mila Libunak, Sister Priscilla. Mayong gabi sa inyo, no? Thank you gid sa pag-upod niyo diri sa aton nga programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Kay Ellen Rose Malteg sa Barangay Norte. Kag sa iban pa nga hindi ko matamyaw, no? Mga sunod ng gabi kay tanay kita, mga kaluyan sa itugot sa mahal nga Dios, no? Sa aton nga pagpadayon sa aton nga pagtuon, no? So sige, ma-pray na ta. Oh. Amen. Amen. Grabe, oh. Ga-pray na niyo, oh. So, thank you, Gid, sa pag-upod diri sa aton nga programa Kamatuoran Pagatunan. No? Wala gid sa badar dyan nagkakuan sa aton bisig may na sakuan siya. Pero sige lang, no? Sa liwat, no? Nagabilin kita sa inyo sa isa ka balanon. Kung kita lang nakabalo sa kamatuoran, hindi gid kita madayaan. Magapangamuyo kita. Ngamuyo tabigi. Labing gamanan nga Dios, salamat gid sa imong kaayo sa amon. Kag pakamayuwaman ang mga viewers namon sini nga gabi. Kag di man sila pagpabay Ginoo. Patawara kami sa amon mga sala. Salamat kasi imong kaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Thank you mga utod. Sister Jeanette Gilaran. Mayong gabi. Mayong gabi.